Sa number 10, katapos ang traditional jeepney group ang mag-untat biyahe sa Miyerkules. Magluwas sa ginpatigay nga transport caravan, mag-upod ang katapos ang Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers ukon bakod sa simultaneous national transport strike sa Miyerkules. Ginsiling ni Bacolod President Rudy Catedral, wala sila nagakalingkang bisan hindi pabor si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa ginpagwa nga resolution sa Senado angod sa pagsuspend sang Public Utility Vehicle Modernization Program. Gani liwat sila nga mag-untat biyahe kabahin sang pagpanawagan para kanselahon ang ginpatuman nga PUVMP. Ginabi-abi ni Councilor Al Victor Espino, ang chairperson sa Committee on Transportation and Traffic, ang tikang sa Traditional Transport Organization. Pero nagapati siya nga dapat i-consider man sa tagsa ka sektor ang 75% sa modernized jeepney operators nga nagabiyahe sa syudad nga nagsuporta sa programa sa Department of Transportation. Sa akon, dapat may ara konsiderasyon sa mayoridad nga nagpasa idalom sa sining programa. What do you do with those nga nagpasa idalom? May balayran na sila nga mga amortization kada bulan. It does not make sense nga untaton mo just because isa ka facet. You have to examine all of the aspects of the program.